The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa mga taga Filipos kapitulo 2 kag akon pagabasa ng bersikulo 14 kag 15 sa sining dinalan sa kasulatan. Filipos 2:14-15 Himuan ninyo ang tanan nga butang sa walay pagkumod o kon pagyamo, agod nga mangindi sa lawayon kamo, kag walay daya nga mga anak san Dios, nga walay kasawayan sa tunga sang kalibatan nga tiko, kag balingag nga sa tunga nila nagasiga kamo subong nga sulo sa kalibutan. Ginakalipay naton liwat ang ininaman niya tion nga sa gyapon makapadayon kita sa aton mataga-adlaw nga buluhaton, kag amo ini ang pagpamalandong kag ang pagtuon naton sa pulong san Dios. Now ini balang dinalan sa kasulatan niya aton nga kabig nga passage of the day naton subong. Makita naton nga ikaw kag ako bilang mga tumuluo ni Kristo Hesus o kon mga kaanakan sang aton nga Dios. Ginkabig kita diri nga mga sulo sa kalibutan. Naibaluan naton niya ang sulo, mapuslanon lamang ini kung naghatag sing kapawa sa palibot. Kag ang aton gali nga pagkatumuluo, mangin mapuslanon lamang kita. Kung aton ginapakita paagi sa aton nga mga binuhatan, ang pagtulunan sang Diyos nga gintugyan niya sa imo kag sa akon, paagi sa iya bala niya pulong. Amo ni gali ka importante ang aton nga binuhatan. Kay ang aton gali nga binuhatan, amo ini ang naghatag sang pamatuod nga ikaw kag ako tumuluo kita ni Kristo Hesus, nga mga Kristohanon kita, nga mga pumuluyo kita sa ginirian sang aton nga Dios. Ang aton mga maayo nga binuhatan hindi ini makaluwas sa imo kag sa akon. Ang aton maayo nga binuhatan amo ini gali ang ginatawag naton diri proof, ang pamatuod nga yara kita sa sabak na ni Kristo Hesus. Amo ni nga hatagan gid naton sing dako nga pagtalupangod ang aton nga kabuhi. Kay ang aton gali nga pagkakristohanon nasandig sa aton nga pagka-pinasahi. May ara gid dako nga kinalain, may dako gid nga kinatuhay ang kabuhi sang Kristohanon sa kabuhi sang di tumuluo. Ang kabuhi sang isa ka anak sang Dios kag sang tawo nga yara sa kalibutan. Gani hatagan naton sing dako nga pagtamod. May mga pauna ako isa nga ati Kristohano naman ko. Siguro naman ko nga magpalangit. Ati mapinagusto na lang kita diri sa sininya nga kalibutan. Ti si Pablo nagambal. Roma Kapitulo 6. Shall we continue in sin that grace may abound? Nya magapadayon kita bala magpakasala. Total ara man niya pirmi ang bugay. Patawaron man kita nga patawaron sa Diyos. Anong sabat dira ni Pablo? God forbid. Ang Ginoo hindi magtugot sina. Hindi siya gusto nga magpaulipon kita liwat sa sala, kay ginkuha niya na kita sa kaulipnan sang sala. Amo ni gili ka importante ang aton gili nga pagkabuhi nya Kristohanon, kay paagi sa aton nga mga maayo nga binuhatan, ginapadayag naton ang kapawa nya ginhatag sang Dios sa aton nga among kaluwasan. Kakabay pa nga ini nga kamatuoran makaaman subong sa aton sa pagpamlandong naton sa pulong san Dios, the portrait of a blessed man. No? Ang paglaragway, ang larawan sang pulong san Dios sa isa ka bulahan nga tawo. Kag diri naton makita ini sa Salmo 1:1-6. Kag sa pagpadayon naton sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, magapamati kita ni isa ka ambanon. Search me, O Lord, and know my heart. Kabay pa nga mo ina ang aton nga kalantahon sa aton man niya tagipusoon
nga mausisa kita sa aton Ginoo, makita naton ang aton matutud na kahimtangan, kag paagi sini makapangayo kita bulig sa aton Dios. Makapangayo kita bulig kaalam sa iya, agud nga mapatikang naton sinagakaigo ang aton niya pagpangabuhi. Magapangayo kita bulig sa iya, sa bugay, agud nga matuman naton ang tagsatagsa ka mga butang nga gintugyan sa Ginoo sa aton. Kibisan pa, mga kita bulig sa iya, sing kaisog sa pagtindog sa kamatuoran kag subong man sang atubang naton sa mga pagpahangkat, mga pagtilaw kag mga temptasyon sa aton tagsatagsa ka mga kabuhi. Search me and know my heart, dear Lord. Na magaparayan kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, the portrait of a blessed man. Ano ang paglaragway sang pulong sa Dios sa isa ka ginatawag naton bulahan nga tawo? No nahibaluan nato nga ining pulong diri nga bulahan nagalaragway ini sang isa ka malipayon nga tawo. Isa ka tawo nga mabinungahon ang iya nga pagpangabuhi. Isa ka tawo nga may ara siya kalinong sa tunga ayan sa mga pagbati-bati sang mga sirkumstansya sa iya nga pagpangabuhi. May ara siya kalinong. May kaligunan siya, may kasiguruhan siya sa iya nga pagpangabuhi. Kag subong man nga ini nga tawo nagatin-ad ang iyaya nga pagpangabuhi. Hindi lamang sa iya nga personal na pagpangabuhi, kundi bisan pa sa ipanimalay, kabisan pa sa iya man niya matag-adlaw nga mga hilikoton. Ini kun lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, tungod may mga butang siya nga ginalikawan, kag may mga butang siya nga ginabaton, kag subong man may mga butang siya nga ginaangkon sa iya kabuhi. Amo ni makita naton sa sininga dinalansang kasulatan diri. No ining Salmo 1, maayo gid ini nga salmo nga ginbutang siya nga pinakauna nga salmo. Pwede man tani nga ibutang diri ang Salmo 2 o kon 3 o kon 4 o kon ang iban pagidra nga mga salmo nga amo ang pinakauna nga salmo tani nga ibutang. Apang ginbutang gid diri ang Salmo 1 tungod sa tinutuyo nga amo ini ang mag-introduce sa bilog nga kasulatan sang mga salmo. Kay diri kun aton niya lang taon, masapuan naton nyo kung may isa pa kabutang ginhandom ang Ginoo sa aton kabuhi nga mangin malipayon kita. Hatagan niya kita sing kalipay, kagintugan niya kita nga malipayon sa aton niya pagpangabuhi. Apang tungod sa sala, nagdulot ini sa dako kasakit sing kasubo. Apang pagi sa kay Kristo Hesus, naibaluan naton nga ginbalik sang Ginoo ang kalipay nga una nga gintanyag kag subong man ginhatag niya sa aton. So ari kun aton nilang taon masapuan naton nga ang ginatawag naton diri pagkamalipayon, ang pagkabulahan maangkon naton gili bisan pa sa sini nga pagpangabuhi naton sa sini kalibutan. Hindi na kita magulat nga digto pa kita sa langit o kon siya ginarian. Agud nga makaangkon sa isa ka bulahan nga pagpangabuhi kay bisan diri gali sa sini kalibutan makaangkon man kita gyapon kag ma-experience kita sang bulahan nga pagpangabuhi. Wala sa payan niya indi gid inihimpit nga 100% gid, pero gahandom ang Ginoo nga mangin bulahan ang ato niya pagpangabuhi sa sini kalibutan. Wala sa payan sa presensya sa sala. Wala sa payan sa pagdagta sang sala sa sini kalibutan, apang may ara gali kita sa gyapon nga ginaaman ang Ginoo nga kalipay. Kag kinahanglanon lamang nga sundon naton ang iya gali nga ginatudlo sa aton sa sini nga salmo. Kag paagi sini ma-experiensyahan naton ang matudtuod nga bulahan o kon malipayon nga pagpangabuhi. Now ini nga salmo kun aton gililan taon, nagalaragway ini siya sang duwa ka sa isang tawo. Two kinds of people or persons living two kinds of lives or pursuits leading to two kinds of products or consequences. Nagalaragway ini sang duwa ka tawo. Ano ini nga tawo? Ang Diosnon kag ang malauton nga mga tawo. Duwa ka tawo diri, no? Kag diri man naton makita nga nagapangabuhi sa duwa ka klase sa pangabuhi.
Ang Diyos nun niya tawo, nagapangabuhi sa isa ka ginatawag naton diri mabinungahon, kag subong man may kahulugan nga pagpangabuhi, a fruitful and meaningful life. Sa piya ka bahin, ang di matarong kabuhi nga walay kahulugan, kag subong man walay pagkadtuan. A life marked with emptiness and aimlessness. So anong resulta diri? Anong duha ka resulta? Ang isa ka matarong nga nagakabuhi sa isa ka mabinungahon, kag subong man mapuslanon kag may kahulugan nga pagpangabuhi, nagapadulong ini sa kabuhi nga walay katapusan, life eternal. That's the product. On the other hand, what about the wicked? Ano yaang sa malauton? Ang ginambal diri sa Biblia sa aton, nagapangabuhi siya sa isa ka kabuhi nga walay kahulugan kag walay pagadtuan, kag nagapadulong ini sa ginatawag naton kamatayon nga walay katubtuban. Death everlasting or eternal death. So amo ining makita naton diri, no, sa sini nga dinalan sa kasulatan. So kung aton isasaon kag masapuan naton, wala diri naghambal ang Biblia sa aton nya pili ka kung ano nga klase sang pangabuhi ang igakabuhi mo. Kung wala kabuhi sang isa ka matarong nga tawo, o kung magpangabuhi ka sang kabuhi sang isa ka malauton nga tawo, hindi naton makita ang ini nga dinalan sa kasulatan nga ginapapili kita. Kundi ginatudluan kita nga hindi kita magkabuhi sang kabuhi sang isa ka tawo nga malauton, kundi magkabuhi kita sang kabuhi sang isa ka tawo nga Dios nun o kon matarong. Sa umo ini ang makita naton ginatudluan kita sang sini nga dinalan sa kasulatan. Gani kon aton nilanton pagidiri sa pagtuon naton sa bersikulo 1 katahom sa ginhambal sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Bulahan ang tawo nga wala nagalakat sa laygay sang malauton, o kon nagatindog sa dalanon sang makasasala, o kon nagalingkod sa lingkuran sang mga mayubiton. Now, suno sa isa ka manugbali, may ari diri kuno nga 3 sets of 3. May tatlo diri kuno ka grupo sang tatlo ka mga pulong. Kako sa bagay kung lang taon naton ara, no? Una diri nagalakat, ikaduwa nagatindog, ikatatlo nagalingkod. Amon ang una nga grupo sang tatlo diri. No, ikaduwa nga grupo sang tatlo diri laygay, dalanon kag lingkuran. Ang ikatatlo diri nga grupo sang tatlo malauton, makasasala, mayubiton. Now, kung aton isusaon ang pulong sa Ginoo, amo ini gali ang pag-impluwensya sang malauton sa tawo. Amo ini nga andaman naton, kay amo man ini ang pamaagi sang kalibutan kag sang kaaway nga matiplang kita, madayaan kita, kag mahulog kita sa pagpakasala. Now, naibaluan naton sa pulong sang Dios nga hindi na maagaw sang yawa sang aton kaaway o kung sa kalibutan man ang aton nga kaluwasan. Kung ginhatag ina sang Dios sa imo, permanente na ina nga imo. Kag ang Dios mismo ang magpadayon sa sina ang kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon. Wala sing anuman nga butang nga makapamulag sa aton sa gugma sang Dios. Wala sing anuman nga butang o kung persona nga makakuha sa aton gikan sa kamot sang Dios. Ang aton pagkainanak, isa ka permanente nga relasyon. Amoy na makita naton sa pulong sang Ginoo. Apang pwede gali nga makawat sang aton kaaway o kung sa kalibutan ang aton pagkamapinuslanon sa pagpangalagad sa aton nga Ginoo. Amo ni nga andaman naton. Kaya may posibilidad gili nga tumuluo ka pero hindi ka magamit sang Dios. O kon tumuluo ka apang ang imo kabuhi hindi makatag kahimayaan sa aton nga Ginoo. Amo ni nga kun aton gali nga usisaon, aton gid gali nga hatagan sing dako ang pagtamod ang aton nga pagpangabuhi. Kaya may posibilidad gali nga ang sala
amo ang makapamalabag sa aton, amo ang makaguyod sa aton, nga indi kita makapadayon sa aton gali nga mabinungahon nga pagpangalagad sa aton Ginoo. Sa isa ka ginatawag naton bulahan nga pagpangabuhi. So paano ini? Kung lantaw naton diri sa pulong sa Ginoo, lantaw naton ining pulong nga gingamit diri sa aton nagalakat sa laygay sang malauton, nagatindog sa dalanon sang mga makasasala, nagalingkod sa lingkuran sang mayubiton. No, kung lantaw naton ining pulong dinay gingamit sa aton nagalakat sa laygay sang malauton. Ining pulong diri nga nagalakat sa laygay sang malauton. Ang paglaragway diri gali sang Biblia sa aton do katulad ini sa isa ka tawo nga may nabatian siya nga laygay sang malauton. Kag wala niya lamang ini nabatian kundi ginpamatian niya gid. Amo ini gali ang paglaragway diri sa pulong sang Dios. Naibaluan naton nga kung may isa pa kabutang nga aton gid nga andaman ang aton gali kuno nga dalonggan kag mata. Kay dra nagasulod amat-amat ang sala. Amo ni nga kun aton lang taon diri sa pulong sa Ginoo, masapuan naton katulad sa kay Martin Luther katahom sang iya bala nga paglaragway dira. We cannot prevent birds from flying over our heads, but we can prevent them from building their nests on our heads. Nga hindi mo ya masaway, hindi mo gid malikawan. Malupad gid ya ang pispis sa ibabaw sang aton nga ulo. Pero makapugong ka sa ila nga hindi sila makahimo pugad sa ibabaw sang imo nga ulo. The same with sin. Ang presensya sang sala yari sa sini nga pagpangabuhi naton sa sini nga kalibutan. Sa sini nga pagpangabuhi naton. Pero pwede gali kita mangin madinaugon batok sa sala. Kayara na si Kristo. Nga aton niya nga manuluwas. Ginuwas na kita gikan sa kulipnan sa sala. Kag wala na sa plano sang Ginoo nga magbalik kita gali paulipon sa sala. Amo ni nga kun aton nilang taon andaman naton. Kay ang sala masami nagasulod sa tion nga ang aton nga nabatian aton ginpamatian. O kon sa aton pa maiban pa nga term kay isa nga ang aton nga nasiplatan aton nga gintulok. So amo ning makita naton diri. So amo ni nga una anay nagalakat sa laygay sa malauton. Ang ginahambal. Ayan ang una niya pamangkot. Daw insakto manihaw, pero daw hindi manhaw. Kiti dra nagasugod ina. And then, pagparahin naton diri, nagambal siya, nagatindog sa dalanon sang makasasala. No, ari na. Nagalakat siya, tapos nagtindog na siya. Naguntat na siya. Nagatindog sa dalanon sang makasasala. Kung lang taon naton ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton gali. Una anay, nagalakat sa laygay sang malauton. This person is pondering upon the principles of the wicked. Amo nang una nga ginatawag naton downward pull, no? Ang pagbutong sang sala sa kabuhi sang tawo. Ang ikadua diri nga tikang nga nagamat-amat na siya panaog. Ang hambal sa Biblia sa aton diri, he is now participating the practice of the ungodly or the sinners. Ini nga tawo, wala lamang niya ginpamatian o kon ginimutaran ang pangabuhi sa mga malauton, kundi ginkopyaya na, ginsunod niya na ang pangabuhi sang makasasala. Amo na ina ang ikadua nga lintang panahaog niya, kang ikatatlo nga lintang sa iya nga pagpanahaog diri. Nagambal ang Biblia sa aton, nagalingkod sa lingkuran sang mayubiton. No, ining paglaragway gili sang pulong sa Ginoo sa aton, ini nga tawo
Hindi lamang ginpamatian niya ang nabatian niya. Hindi lamang gintulok niya ang nasiplatan niya. Kundi nga iya nga ginsunod. Gintuman niya ang mga nabatian niya, ang iya nga nakita. Kag diri kung lang taon naton sa ikatatlo nga lintang, masapwa naton nga nagaupod na siya sa sini nga makatawan sa paghimo sang indi maayo nga butang. Kung lang taon naton diri sa pulong sa Ginoo, masapwa naton not only that he, the first step, pondered upon their principles. Second step, not only that he participated on their practices, but now he is participating with their protestation. Ining pulong diri nga mayubiton, tam-an inigili kabugat nga pulong. Kay nga man, nagapakita ini sing bukas, hayag, nga pagpakigbato sa Dios. So hindi lang ni gali nga nagahimo sing sala sa tago, kundi nga ginapahayag niya sa mga katawhan sa palibot niya makambal siya lantuha bala. Kung tutuod na ang inyo nga Diyos, nagimo ko sang amo sini, pero wala man may sanatabo sa akon. O kon ayhan, ang ini nga tawo, nagapasipala na sa iya baba sa Diyos. Hindi lamang sa iya binuhatan, hindi lamang sa iya paununa, kundi pati sa iya baba, ginpakita niya ang iya gali nga pagpamatok sa pangginahom san Dios sa iya kabuhi. Kung aton nilang taon, diri naton makita nga nagadalom ang pagpakasala sang sini nga tawo diri. Kakun aton usisaon sa pulong sa Ginoo, amo na ini ang pinakamadalom nga butang nga mahimo sang tawo sa pagpakasala. Hindi lamang siya nagpakasala sa iya pangunauna, sa iya nga mga binuhatan, kundi pati sa iya nga baba. Ginpahayag niya nga siya nagapamatok, ginayubit niya ang Diyos. Kang inambal diri sa Biblia sa aton, amon ni ang isa ka butang nga dapat gid naton andaman. Kung aton lang taon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga nagasugod ang aton pagkabulahan, nagasugod ang aton malipayon nga pagpangabuhi. Kung ang ginambal diri sa pulong sa Ginoo sa aton, ginalikawan naton ang mga pangabuhi, ang dalan, ang pinamatasan, ang pangabuhi sang mga di Diyos nun. Ini nga dinalan sa kasulatan, nagsugod ini sa isa ka nikatipo nga pagtudlo sa aton. Indi kita maglakat sa laygay sa malauton, indi kita magtindog sa dalanon sa makasala, indi kita maglingkod sa lingkuran sa mayubiton, agod nga ma-experiensya kita sa isa ka bulahan nga pagpangabuhi. Amo ini ang pagtulunan nga makita naton sa pulong sang Dios. Mga biyan kag utod sa Ginoo, nauna lamang ini nga bahin sang aton pagtuon sa sininga dinalan sa kasulatan. The portrait of a blessed man. The first portrait here, he refrains from the ways of the ungodly. Kung gusto naton nga magkabuhi nga malipayon, magpangabuhi nga mabinungahon, magpangabuhi nga may kahulugan, kagkasiguruhan, ang ginatudlo sang pulong sa Ginoo sa aton, maglikaw kita sa dalanon sang di tumuloo. Kabay pang Ginoo, magapakami sining pulong atong gipamlandungan sa liwat, ini anyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.